Bagamat naririyan pa niya kasi ang mga subvariants ay hindi naman gayong katindi ang epekto ng mga ito sa mga kinakapitan ng virus at nasa mild to moderate lamang ang tama nito. Dagdag pa ni De Grano na karamihan sa mga nagpa-positive na i-record man o hindi ay hindi nagpapa-admit maliban na lamang sa mga may comorbidities. Batay sa mga una ng lumabas na ulat, tumaas sa 9.7% ang positivity rate sa National Capital Region o NCR at iba pang lugar sa bansa. I-update tayo dito sa isinasagawang Bicameral Conference Committee meeting ng Kamara at Senado para pa rin dito sa mahigit 5 trilyong pisong proposed national budget para sa susunod na taon. Sinimula na po yan ngayong araw at may report si Bombo Annalise Soberano. Nagkaharap na ang House and Senate contingent para sa isinagawang Bicameral Conference Committee para sa 2023 proposed national budget dito sa Manila Golf Club sa Makati City. Ayon kay Senate Finance Chairman Senator Sani Angara, target nilang tapusin ang BICAM sa susunod na linggo para maiakyat na ito sa Office of the President at tuluyang maging batas. Sinabi ni Angara, nais din nilang matapos at mapirmahan at ng mababang kapulungan ang General Appropriations Bill ng 2023. Ayon kay Angara, sayang kasi ang momentum kung saan maaga nagsumite ang Office of the President at maging ang House of Representatives. Para naman kay Marikina Representative Stella Luz Kimbo, bago magbagong taon, tiyak magiging batas ang General Appropriations Bill. Pero hirit ng mambabatas, bago magpasko, nais din nila itong mapirmahan na. Siniguro naman ni Kimbo na kanilang paplansyahin ang nasa 215 billion funds bunsod sa mga disagreeing version ng House at Senado. Tiwala si Kimbo, mabilis silang magkasundo ng Senado dahil sa pag-adapt nila sa medium-term fiscal framework na naglalaman dito ang 8-point socio-economic agenda ng Kamara at Senado. Ang 215 billion funds ay ang total proposed amendments over sa approved amount ng Kongreso. Nasa 200 billion ang nire-align na pondo ng Senado habang nasa 77 billion naman sa Kongreso. Pakinggan natin ang pahayag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo. This year, dahil maaga nga tayo nag-umpisa ng trabaho, ang aspiration is sana before Christmas. Although merong mga disagreeing provisions and I believe amounting to about 215 billion worth of increases in budget items. Sa tingin ko naman, mabilis na makaka-agree ang House at saka ang Senado dahil meron tayo for the first time in-adopt natin ang medium-term fiscal framework na ito ang naglalaman ng 8-point socio-economic agenda ng ating Pangulo. So yan ang magiging guiding posts ng House at saka Senate. And in the end, ang maipapasa natin na version ay siyang pinaka magandang magsusuporta dito sa ating agenda. Ito. Samantala, tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos at sa buong bansa na magkaroon ng agenda for prosperity para sa national budget bago matapos ang taon. Ginawa ni Romualdez ang pahayag kasunod ng pagsisimula ng Kamara at Senado na ma-reconcile ang kanilang mga bersyon sa panukalang 5.268 trillion 2023 spending bill sa pamamagitan ng Bicameral Conference Committee. Ayon sa Speaker, may sapat silang oras para pagtibayin ang budget bago matapos ang taon. Mula dito sa Manila Golf Club sa Makati City, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Health po at itong Department of Migrant Workers pinag-uusapan itong posibleng exchange programs sa mga bansang nangangailangan ng healthcare workers at halos 2,000 kaso ng child abuse mula raw sa 2019 hanggang 2020 na itala po yan ng Department of Education sa mga paaralan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Paz! Sa Radyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, nasa halos 2,000 o kabuang 1,871 na kaso ng child abuse ang naitala ng Department of Education o DepEd sa mga paaralan mula nung taong 2019 hanggang 2020. Ito ang ibinunyag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte kasabay ng culminating program ng National Children's Month ngayong taon. Kaugnay nito, hiniling ni Education Secretary Duterte sa Child Protection Unit o CPU na magsumite ng report sa kabuang bilang ng naitalang kaso ng pang-aabuso sa mga bata mula sa DepEd officers sa iba't ibang lugar sa bansa. Subalit, inihayag ni Duterte na ang data na nakalap ng DepEd ay tip of an iceberg lamang, ibig sabihin, maliit na porsyon lamang ito dahil hindi pa kabilang dito ang posibleng insidente ng child abuse mula sa 10 rehiyon sa bansa na nakatakda pa lamang na magsumite ng report. Kaugnay niyan ay pagsisiwalat pa ni Vice President Duterte na base sa report mula sa PREDA Foundation na isang charitable organization na nagpoprotekta sa karapatan ng mga kababaihan at mga bata na isa sa bawat 3 o 4 na bata ay nakakaranas daw ng sexual abuse bago tumuntong sa edad na 18 anyos. Ayon pa kay Duterte, nakakabasag ng puso ang ganitong report at inihayag na sa ganitong mga kaso ng karahasan sa mga bata, karamihan sa mga ito ay nananatili pong tikom lamang ang bibig at tinitiis ang pang-aabuso at umaasang ito ay mawawakasan din. Bilang tugon dito, hinimok ni Duterte ang guro at non-technical personnel na tulungan ang mga mag-aaral na ang mga biktima ng pang-aabuso. Tiniyak din ni Duterte na sisiguruhin ng Department of Education ang isang ligtas na learning environment sa pamamagitan ng pagpapalakas sa kampanya na pagprotekta sa mga bata po sa mga paaralan. Samantala, itong Philippine National Police hinikayat ang mga gun enthusiast na may pasong lisensya na magpa-renew na raw ng kanilang lisensya. At nasa linya si Bombo Marlene Padjerno. Patuloy ang paghikayat ng Philippine National Police sa lahat ng mga gun owners na mayroong pasong lisensya na iparenew na ang kanilang mga license to own firearms at lisensya ng mga baril. Ipinahayag ito ni PNP o Philippine National Police Firearms and Explosive Office Chief Police Colonel Paul Kenneth Lucas sa gaganap na 28th Defense and Sporting Arms Show sa bahagi ng lungsod ng Mandaluyong. Aniya, bagamat kapansin-pansin ang pagtaas ng bilang ng mga nag-renew ng lisensya ng baril sa bansa matapos nga na maipasa ang Republic Act 11766 na nag-aamyenda sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kung saan pinalawig pa sa 5 hanggang 10 taon ng validity ng license to own firearms at firearms registration ay patuloy pa rin ang kanilang paghimok sa mga Pilipinong gun owners na mag-renew ng kanilang mga lisensya. Batay kasi niya sa datos ng pambansang pulisya, sa mahigit 1.2 million na rehistradong baril sa bansa, nasa 30% ito ay kapwa mga unrenewed firearms. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Firearms and Explosive Office Chief Police Colonel Kenneth Lucas.
Sa record ng PNP, we have 1.2 million, more than 1.2 million registered firearm. And of this 1.2 million, meron tayong mga 30% na unrenewed firearms. So, hinihikayat ko yung mga kababayan natin na paso na yung mga lisensya na pumunta rito sa Mega Mall or sa mga RCSUs. Meron tayong regional civil security units na nagkikater ng mga paso na mga license para may renew ang mga ito. And kagaya nung sabi ko kanina, no, napakaliking bagay ito para matulungan natin yung mga kababayan natin. And one thing more, kagaya ng sinabi ni Senator Bato kanina, na ang ginawa nila is 5 and 10 years na yung LTAP. Samantala, magkatagal itong gun show na ito hanggang November 28, 2022 habang may mga booth din na binuksan para sa mga naganais na kumuha at mag-renew ng kanilang mga lisensya para sa baril. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 22 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala itong labi ng pulis na aksidenteng nabaril yung ng kanyang kabaro po sa San Pablo City sa Laguna, darating na raw doon sa Isabela mamayang gabi. May update dyan ang Bombo Radio Kawayan. Darating na mamayang gabi sa kanilang bahay sa Purok Sadiri, San Fernando, Alicio, Isabela, ang bangkay ng SWAT member na si Police Corporal Frank Aldin de la Cruz na nasawi sa San Pablo City, Laguna matapos na aksidenteng umanong mabaril ang kanyang kasamang pulis na naglilinis ng kanilang baril. Patay sa investigasyon, naglilinis ng kanilang service firearms ang biktima at ang suspect na si Police Corporal George Marvin Duran at iba pa nilang kasama bilang paghahanda sa isasagawang inspeksyon sa San Pablo, Laguna Police Station nang mapansin umano ni Duran na nagkapalit sila ng baril ni de la Cruz. Agad tinignan ni Duran ang kanyang baril at tinanggal ang magazine at nang lilinisan na nito ang chamber ng kanyang 9mm na baril ay aksidente itong pumutok dahilan para tamaan sa dibdib si Police Corporal de la Cruz. Tumanggi naman muna nga magbigay ng pahayag ang magdadalamhating pamilya ni Police Corporal de la Cruz, ngunit sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Barangay Kapitan Romeo Ramirez ng San Fernando, Alicio, Isabela, sinabi niya na sa last night ng burol ni Police Corporal de la Cruz ay magkakaroon sila ng programa para sa kanya. Inilarawan ni Barangay Kapitan Ramirez si Police Corporal de la Cruz na mabait, masayahin at pambato ng kanilang barangay sa basketball. Samantala, inihayag ni Mayor Joel Amos Alejandro ng Alicia, Isabela na nabigla sila sa pagkamatay ni Police Corporal de la Cruz dahil umano sa accidental firing. Magkikipag-ugnayan siya sa pamilya ni de la Cruz para alamin ang kanilang plano at suportahan niya kung hihilingin nila na magkaroon ng mas malalimang investigasyon para malaman ang totoong pangyayari. Basta mga ganyan namang mga bagay, kailangan magkaroon din ng closure para sa family. Siyempre gusto rin nila malaman kung ano talaga yung nangyari, kung ano yung, kung totoong aksidenteng insidente ito or ano pa man. Ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Ferdinand nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Bombo International News.
Sa ating international news naman, umaabot sa mahigit 15,000 katao ang napaulat na missing o nawawala sa gitna ng nagpapatuloy na gyera sa Ukraine, ayon yan sa International Commission on Missing Persons o ICMP. Ayon kay ICMP's Program Director for Europe, Matthew Holiday, hindi malinaw kung ilan ang buhay pa o sa kasamaang palad ay namatay na persahang inilipat at dinakip ng mga Russian patungo sa kanilang detention facilities. Saad nito na aabutin ng ilang taon ang proseso ng investigasyon sa nawawalang individual sa Ukraine kahit matapos na ang gera. Ang sinabi nitong bilang na 15,000 katao na missing persons ay conservative pa at gayong sa port city na lamang ay Mariupol ay tinatayang nasa 25,000 na mga katao na ang namatay o hindi naman kaya ay nawawala. Sa Kiev, sinimulan na ng ICMP ang pagkolekta ng DNA samples at pinabibilis na ang kapasidad para sa multi-year process na makakatulong sa mga prosecutors sa pagbusisi sa war crimes cases. Ginawa nito ang naturang pahayag kasunod ng pagdemand ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa United Nations na panagutin ang Russia dahil sa paglunsad nito ng mga airstrikes sa mga civilian infrastructure. Bombo Sports News. Samantala po itong Clippers point guard na si Patrick Beverley ay sinuspindi ng National Basketball Association at maki-update tayo dito pa rin sa nagpapatuloy na FIFA World Cup dyan sa Qatar. At may bong report si Bombo Victor Yantino. Suspendido ngayon ang 34-year-old Los Angeles Lakers na si Patrick Beverley matapos itong purasahang itulak ang center player ng Phoenix Suns na si DeAndre Ayton dahilan upang bumagsak ito sa sahig ng court sa laro ng Lakers at Suns noong Martes. Sa pahayag ng National Basketball Association, batay na rin sa statement ng Executive Vice President at Head of Basketball Operation na si Joe Dumars, ay pinaliwanag dito na ang 3-game suspension ay dahil sa pinakitang unsportsmanlike na pag-uugali ni Beverley. Ang nasabing suspension ay walang bayad at aabot sa $268,965 o katumbas yan ng $15,267,125 ang tinatayang mawawala sa kita ng nasabing player. Aminado naman si Beverley na ang kanyang inasal ay napaka-unprofessional. Aniya, malaki na siya at kailangan niyang harapin at tanggapin ang naturang desisyon laban sa kanya. Samantala, bumubuti naman umano ang pakiramdam ng Los Angeles Clippers forward na si Kawhi Leonard matapos itong magtamo ng right ankle sprain. Ayon sa kanyang head coach na si Tyronn Lue, sa kabila ng pagbuti ng pakiramdam ni Leonard ay wala pa rin ito sa timetable kung kailan ito muling makakapaglaro. Magugunita rin na nakipaglaban ng Clippers sa Golden State Warriors noong Miyerkules ng gabi nang wala ang kanilang best player na sina Leonard at Paul George na nagtamo naman ng right hamstring tendon strain. Sa ibang balita naman, nakatakdang magharap mamayang alas 6 ng gabi ang national team ng Wales laban sa koponan ng bansang Iran, habang alas 9 naman ng gabi ang laban ng bansang Qatar kontra sa national team ng Senegal, parehong oras yan dito sa Pilipinas. Ito ay kaugnay pa rin na nagpapatuloy na International Football Federation o FIFA World Cup 2022 sa bansang Qatar. Ang laro ng Wales at Iran ay gaganapin sa Ahmad bin Ali Stadium, habang ang laro ng Qatar at Senegal ay mangyayari sa Al Tumama Stadium. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Yantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. 48 Metro Manila Film Festival gaganapin ang Parade of Stars sa December 21 daw po yan, habang itong Filipino boy band na SB19 at pop rock band na Ben and Ben big winners dito sa Awit Awards 2022. May buong detalye si Bombo Chill Emprido. Big winner ang Filipino band na SB19 at pop rock band na Ben and Ben sa naganap na Awit Awards 2022. Nakatanggap ang P-pop group ng 7 parangal, kabilang na ang Best Performance Group Recording Artist, Most Streamed Song at Best Vocal Arrangement para sa kanilang single na Mapa. Nakatanggap din sila ng Best Pop Recording, Best Dance at Best Global Recording, at nanalo rin ang grupo ng Most Streamed Artist. Sa kabilang banda naman, nakakuha ng 5 awards ang 9-piece folk band na Ben and Ben at nasungkit nila ang Album of the Year, Best Collaboration at Best World Music Recording.
Nanalo rin ang nasabing banda ng Best Music Video at ibinahagi nila sa direktor na si Gerald Tarog at sa mga collaborator na si Nazild at Juan Carlos ang naturang pagkapanalo. Ang Awit Awards ay ginanap sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City na pinamumunuan ng Philippine Association of the Record Industry Incorporation na kumikilala sa pinakamahusay sa mga Filipino artist at music producer. Samantala, inilabas na ng Metro Manila Film Festival ang kick-off ng taunang event bago ang Christmas Day ngayong December 21, 2022. Ang Metro Manila Film Festival na may temang Balik Saya sa liwanag sa gitna ng paghihigpit nitong nakalipas na 2 taon ng pandemya. Iba't ibang stars ang lalahok at ang kanilang mga pelikula habang nakasakay sa makukulay na float. Sari-saring emosyon ang matutunghayan na kinabibilangan ng iba't ibang tema ng pelikula. Gaganapin naman ang Gabi ng Parangal sa December 27 sa New Frontier Theater sa Cubao, Quezon City. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, alam nyo ba sa bisperas ng Pasko sa Poland, hindi maaaring magsimula ang hapunan hanggang sa lumitaw ang unang bituin sa kalangitan sa gabi na sumisimbolo sa paningin ng bituin ng Bethlehem. Ngunit ang tradisyon ay nagdidikta na ang pagbasag ng oplatek na isang polished Christmas wafer ay kailangan ding mangyari bago makakain ang lahat. Kapag natipon na ang lahat sa hapag, ang bawat tao ay maghihiwa ng isang piraso ng ostya habang binabati nila ang isa't isa ng maligayang Pasko kasama ang mga hangarin para sa kapayapaan at kaunlaran. Sa ating Christmas countdown, 30 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Under the time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Orta takna sining alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. African swine fever in the city. Naka-record sa 11 nga kaso sang African swine fever diri iya sa syudad sang Iloilo matapos nga magpositibong isa sa blood sample sa 17 tanan ka mga ginapadala sang syudad sang Iloilo dito iya sa Bureau of Animal Industry. Sa karon natumod na ini kag ang nasambit ini ang baboy or sample sang dugo nakuha dira iya sa may babuyan sa Zone 5, Barangay Takas sa distrito iya sang Haro. Bangod sinigin saylo ang checkpoint area. Now, dito na sa Zone 5 kag wala na sa Zone 1. Standby kay i-check naton ina sa dili madugay sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad with the Bombo Peter Jan Abayasga. Ang city government, no, pinagi sa kay Mayor Jerry Treñas kasunod sining balita, nag-set sa 500 meter radius, no? Pagkatapos sinitigin mando sang alkalde ang pagpatay kay paglubong sa mga baboy nga masakupan sa 500 meter radius. Sa karon sa aton sini iyang mga kabombo, nagsapol ning mga nagkalilain man sining department heads agod nga tagan sang nagakigo nga pagtamod ang kaso sa African swine fever diri iya sa syudad sa Iloilo. Standby kay check tabala si Bombo PJB sa pag-transfer sang sining checkpoint area sa bahin karon iya sang Zone 5 sa may Barangay Takas sa distrito sang Haro. Ibalo naton ang latest information diri man sa aton sini kapron nga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Si Cristiano Ronaldo, kilala nyo ni siya. Sa aton sini nga mga kabombo, isa sa mga highest paid football player kag makabig man iyang greatest sa karon nga mga tinion ang nakahimo sang history kagapon sining adlaw
bilang labing una siniiyang tinuga sa history nga makascore sang 5 sa FIFA World Cup. Nagapanguna karon ang Portugal sa kadalagan batok iya sa Ghana sa aton sini nga mga kabombo dito iya sa Stadium 974 sa Qatar. Si Cristiano Ronaldo amo ang team captain sa aton sini nga mga kabombo sa team Portugal. Ang una sini nga goal na himo sa 65th minute na convert sa penalty agud nga maka score sang 1-0. Si Cristiano Ronaldo 37 anyos na ini nga nagahampang karon sa aton sini karon nga mga kabombo bali ika-5 na sini niya. O kon nagahampang karon sa aton sini nga mga kabombo sa iya sini nga home team nga Portugal. Naka tigayon pa nga makalagas diri ang Ghana pero sang maskuran sila liwat sang Portugal do kasubong nga nadulaan na ini sila sang Ghana. Mako nimo sa aton sini iya nga mga kabumbo karon na banwa nakascore tuod ang team sang Ghana pero nadulaan sila sang Ghana kag ini sila ang nalutos sang team Portugal sa score sini nga 3-2 sa aton sini karon iya nga mga kabumbo team may ara gani karon iya sang mga nagainistoryanay kung sino bala ang player karon banwa nga greatest na player sa World Cup 2022. May mga debate na si Neymar Jr. bala sang Brazil o kung si Cristiano Ronaldo sang Portugal o kung si Lionel Messi sang Argentina. Pero ti saton sini karon iya nga mga kabombo nagpakita diri sa abilidad ang Portuguese kagagin dalaman sa kadalagan ang iya sini iyang team. Saton sini karon nga mga kabombo kag nagpahayag nga this is not the last time nga makita kuno iya sa World Cup ang presensya ni Cristiano Ronaldo. Oras naton sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga last 12 driman sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hibaloon naton ang latest tabi sa Banwa sa barangay Takas or sa may barangay Ungka sa distrito sa Haro kung ano na ang mga lihok dito banwa sa sining pagka-record karon sa 11 nga kaso sa African swine fever. Adriman sa aton sining pagpangalagad tikon pinsaron mo ang Takas dira iya sa bahin sang circumferential road madamo inisang mga alagyan man nga nagainangot-angot sa mga first town diri sa probinsya sa Iloilo. Katulad na gilamang abisang banwasang Pavia, sarang man niya nga makaagi dira ang mga taga-Uton. Kag iban pa, Leganes. Pwede man, tiyang pamangkot sinikaron sa dinahihan naghalini ang African swine fever. Tiyang paminsar sang mga pumuluyo dira ining African swine fever dala ini sang Bagyo Paeng. Paano nga nadala ni Bagyo Paeng? Kay madamo sa mga nagkalaanod nga mga baboy nga nagkalamatay sadtong Bagyo Paeng. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kagin paanod lamang iya sa tubig baha. Tiyan mo ning isa sa mga ginalantaw karon sang mga pumuluyo dira sa may distrito iya sa Ngaro, partikularmente sa barangay Ungka. 40 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 12.
Balik-balikan tanak karon ang linya sa aton sa mga Bombo reporters. I-check ko na si Bombo Ria Mumblan na may kantanan man sa sunog. Anong latest investigation diri natabo sa sunog sa may tabok suba sa distrito Sangharo kag ang pagpangimbitar man kag pagpangagda sang Philippine Merchant Marine Academy. Now, sa kung sino man ang luyag siniiya nga magsulod sa akademya kag mangin katapo sang PMMA or Philippine Merchant Marine Academy. Diri man sa aton sinikaron nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon nagtugaman sang pagpugok sang dalagan sang trapiko ining natabo nga sunog sa may barangay Tabok Suba sa distrito iya sang Haro. Now, kag ginapahayag diri initially nga ang ila sini nga electric fan sang gintunan sang sunog nga wala iya magabot sa saksakan amo ni ang gintunaan sang sunog. Initial information ina investigation sa aton siniiya nga Bureau of Fire Protection. Siniiya nga aga nagbalik liwat ang makatapo sang BFP agud nga magpatigayon sang dugang nga pagpanghusisa sa scene. Kag ano bala ang latest update dire? Standby kay i-check naton ina sa dili lamang madugay sa aton man sinipre nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Lakip naman sinadiri karon mga kabombo nga ang pamilya iya sang mga biktima sa Estancia Massacre dako ang pagpati nga bangod iya sa utang kag sa negosyo sang mga involbado sa Estancia Massacre ang mabugat nga rason sa sining pagpatay sa 3 ka mag-abyan. Balik-balikan naton ini karon sa aton sini pa nga pagpangalagan check ta si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria sa report please come in. Bombo Chamno, ang update karon sa nagluntad nga sunog sa Alpha Drive Mutual Home Subdivision sa Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay FO3 John Anthony Triveles, investigador sa Iloilo City Fire Station, iya ginpayag nga balay nanday Cap Joel Habonillo kag Jemba Habonillo ang nasunugan. Suno sa natungdan under investigation sa gihapon ang gintunaan sang sunog. Samtang totally damaged naman ang balay sang kapitan. Wala sang reported nga napilasan sa naluntad nga insidente. Samtang masobra sa 500,000 pesos ang balor sang mga kagamitan nga natupok. Gindeklara naman nga fire out sang alas 8:44 sang gabi ang sunog. Panugyan man sang Bureau of Fire Protection nga siguraduhon nga kakson sa outlet ang mga appliances bago magalin sa panimalay kung patyon man ang main switch. Para sa dugang nga mga detalye aton pamatian si FO3 John Anthony Triveles. Ang location sa aton sunog ma'am is Alpha Drive Mutual Home Subdivision, Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Ginapanagihan ni Mr. Joel Habonillo, kapitan sang ina nga barangay, kag asawa niya nga si Gemma Habonillo. Sir, ano ni ang gintunaan sang sunog? As of now, sa among investigation, under investigation ang anay. So, gatipon pa kami sang information and pieces of physical evidence para hatag kami sang concrete gid nga or final nga investigation regarding sa sunog. Ang balay ni Cap Habonillo, sir, fully damaged, totally damaged or partially damaged? Based sa amon assessment, ang sunog nagtugas ang totally damage sa iya panimalay. Wala sing pilason, wala may nabagrasan sa nasabit nga insidente, sir? So far, wala man sa nag-report ma'am nga may injured or casualty sa amoto nga sunog. Pilang estimated nga damage sa natupok nga balay, sir? Based sa amon operational manual, ang estimated damage is amounting to 511,500.
Sa subok sir, ang mga oras digin deklarar nga sang Bureau of Fire Protection nga fire out ang insidente. Na-declare sang aton Fire Ground Commander alas 8:44 sang gabi. Ano niya sir ang maobra sang Bureau of Fire Protection para mabuligan o kung sang gobyerno ang apektado kung naapektuhan sang sunod sir? Sa amon nga duty, nag-issue kami sang certification which is magamit gid sa mga fire victims sa ila pagproseso sa for ila financial assistance or other purposes man ma'am with regard sa nasunog nila nga mga gamit, for example sa mga papeles nila, so hindi nga nakabutang sa amon fire incident certificate. Ano niya siya sa sir ang panugyan mo sa mga pumuluyo sa ilaman nga panimalay? Proper security measures kung hindi man security measures sa use kang aton nga mga appliances mala. With regards sa mga electrical appliances, pero may ginamon ginaliwat-liwat ang Bureau of Fire Protection with June 6 nga nagapalimton sa tanan nga antes maghalin sa panimalay aton pagabunuton ang mga nakasaksak sa mga outlet, and then i-switch off nato ng aton main switch so that ang aton panimalay is safety. So wala man kita untat sa paghatag sa mga fire safety tips and information drive sa aton mga pumuluyo. Sir 3 John Anthony Triveles, investigador sang Iloilo City Fire Station. Sang ginkatuan sang Bombo News Team ang insidente, ginpamangkot naton ang tag-iya sang panimalay kung para sa iya sa diin naghalin ng sunog. Iya man siling si Ma'am Gemma Habonillo, ang asawa ni Kap Habonillo, nga electric fan ang ginapatihan niya nga rason sa pagkasunog kay man ang electric fan nga inibombo cham, wala na ni gagana pero sige gyapon ang saksak sini sa outlet kag ang tupad man sang electric fan mo ang ilang television kag iban pa nga mga light materials sa tupad sang electric fan bombo cham. Samtang atensyon sa aton nga mga gusto luyag mangin seafarers coast kon Philippine Coast Guard, may ara patigayunon ang Philippine Merchant Marine Academy sang ilang annual entrance examination sa Iloilo National High School sa Nobyembre 26, 2022. Sabadon ini nga adlaw sa aton mga kabombo sa may luyag mag-apply. Sa interview sa Bombo Radio kay Second Officer Samuel Ray Macariza Jr., iyagin pahayag nga magabaton sila sang aplikante nga nagaedad 17 to 23 years old. Sunod sa natungdan, may height requirement sa mga lalaki nga dapat 5'3 ang kataason kag 5'1 naman sa mga babae. Samtang ang mga kurso nga ginatanyag sa nasambit nga bulutuan amo ang Bachelor of Science in Marine Transportation kag Bachelor of Science in Marine Engineering. Magabaton man sila sa mga walk-in applicant apang first come, first serve basis ini. Ari karon sa mga kabombo ang requirements: cell phone with a stable internet connection para ma-register ang ilang identity, download sang QR code scanner kung kag para may available nga app sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga devices, kag Mongol Pencil number 2 ang Mongol Pencil nga pagagamiton sa pagkuha sa exam, kag valid ID o kon any proof sang ila identity nga may ara sang picture. Ari karon ang interview sang Bombo Radio kay Second Officer Samuel Ray Macariza Jr. Okay, ma'am. So, ari kami din subong, ma'am, from the Philippine Merchant Marine Academy or the PMMA. And we are calling all aspiring applicants na magkuha sa Philippine Merchant Marine Academy annual exam that would be on 26 of November 2022. That is Saturday.
sa Iloilo National High School. So, gina-promote gini namon para sa mga grade 12 students that are qualified to take the entrance examination. Pila ang edad, sir, sang pwede makasulod sang inyong bulutuan? For the grade 12, ma'am, as per the requirement of the Philippine Merchant Marine Academy, the age that we will consider to be qualified is from 17 years old up to 23 years old. For the male, we have also a requirement of the height requirement na 5'3", and for the female, we have a requirement also of the height of 5'1". That is for female, ma'am. Sa 10,000 sining takers, pwede sila, sir, ka-walk-in, magkuha sa exam? Yes, ma'am. This is actually this purpose of kung bakit kami din nandito ay walk-in applicants, ma'am. So meron na kami dating registered applicants which is around 100 or 200 registrants. So on Saturday, we will just cater these walk-in applicants as per our capacity na kaya pa naming maibigay. Then that will be first come, first serve, ma'am. So meron kami mga requirements na nire-require sa mga aplikante na magdala sila ng mga color picture ID which is on 2x2 size, front view, and meron siyang white background with nameplate. So kailangan lang doon mayroon kaming online processes which will take place sa Iloilo National High School at i-guide din namin sila para makapag-apply sila for walk-in applicants. So kailangan na nila magdala ng mobile phone, number 2, Mongol pencil, at saka yung yung registration nila, kami nang bahala sa kanila doon, i-guide namin dito dahil kasama ko naman yung mga PMMA cadets which are all from Iloilo, ma'am. Ano ni sir, ang kurso nga gina-offer sang Philippine Merchant Marine Academy para ni sa atong mga kabombo nga gusto mag-enroll sa nasabit nga eskwelahan? Okay, ma'am. So this sa PMMA, ma'am, this Philippine Merchant Marine Academy, ma'am, is being run by our government. The only maritime school that being run by the government. So there is a PMMA, ma'am, may ara kami duwa ka course na gina-offer sa ila, which is BS in Marine Transportation and BS in Marine Engineering. So, in case kung mapalad sila na makasunod sa PMMA, ma'am, they have a good opportunity and 100% employment pagka nakagraduate sila. So, we have different products which is under the Merchant Marine o yung itong tinatawag natin na mga seafarers. So isa yan sa main product ng PMMA, ma'am. They will become a merchant marine officer. Also have cadets that are under Philippine Coast Guard and also as well as Philippine Navy. Yes, sir. Sino nandiyan, sir, ang mga naging produkto sang Philippine Merchant Marine Academy, sir? Si Sir Arellano. Sino ang nanging produkto na sang inyong eskwelahan, sir? Mga alumni nyo, sir? Na pagawa ang Philippine Merchant Marine Academy. So, ang iba nakaposisyon na lalo na sa Philippine Coast Guard, mas madamo dito. Si Sir Mendoza naman, sir, ano ang eksperyensya mo kay man ikapila man nga tuig sa PMMA, sir? So, as a PMMA cadet, ma'am, PCG cadet, I am a graduating class of batch 2023. So, I've been on board, ma'am, at my third year years. At the same time, I'm a Philippine Coast Guard PMMA cadet, ma'am. Nabatian naton ang Philippine Merchant Marine Academy cadets kag si Second Officer Samuel Ray Macariza Jr. Bombocham. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat kita, Bombo Ria, sa imong sining follow-up report.
Ti saton sini nga mga kabumbo una sa sunog ang pagpaalinton gid sa inyo nga dapat ang mga nakasaksak la na sa slaksakan nyo nga mga appliances kung wala man lang nagamit. Kuhaan na lang na kaga kung white house inyo sini nga panimalay hindi gid pagbayaan nga may nakasaksak pa iyang tawag sing ani kuryente. Sang una sa mga rule of thumb sa tagsa sini ka panimalay bla kung magbiya gani kag way gibla sang tawo ginapatay gani ang main switch parang malikaw sa numan nga sahi isang insidente dira nga magkatugas ang sunog or kung ano man nga sitwasyon nila makatugas ang sunog. Kaya nga sunog sinisato niya nga mga kabumbo tuman gid ini nga makahalalit kag hindi halandumon nga sa isang hitabo. Sa mga interesado naman sa nga magsulod sa pagka seafarer at yung Philippine Merchant Marine Academy naga-offer magabaton sila sa sining walk-in pero ilisipon lamang. Sa aton sining mga kabumbo sila man ini katulad ni sa Philippine Military Academy kag Philippine National Police Academy. Sa aton sining mga kabumbo ti damo sang nagaagi nga nagaeskwela iya sa PMMA paggraduar sini nila opisyal layon isla sa Philippine Coast Guard kag amuman sa pagka seafarer. Sa aton sining mga kabumbo inako man ini nga oportunidad karon ginahatag sa aton sini iya nga mga estudyante. Oras sa Mamuradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik ta, i-check naton ang linya ni Bombo Lindsay Bade. May kantana naman iya sa African Swine Fever update diri iya sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kay ining provincial government nagplastar na iya sa financial assistance nga mabaton sa mga hog raisers nga apektado sa ESF sa probinsya. Kag balikan ta karon ang linya sa patrol direktamente sa may distrito iya sa Haro. May kantanan sa kung ano ng latest kay kiti ginsaylo na kuno ang border checkpoint mo from Zone 1 ginsaylo na to sa Zone 5. Balikan ta ini matapos ang bilaka importante nga mga panumdum. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga informasyon. I-check naton si Bombo Peter Jan Bayaska direktamente karon sa may ungka or takas sa distrito iya sang Haro sa sining pagsaylo sang border checkpoint sa halin sa Zone 1 gin saylo sa Zone 5 kiti ara dito ang kaso sang African Swine Fever. Check tabi si Bombo PJB Master sa report ta please come in. Sa pinakalitas karon na Bombo Trump no na tigayon na diri sa ilo no ang border checkpoint diri sa may area sang Zone 1 barangay Takas diri sa may distrito sa Haro diri sa area sang Zone 5 barangay Takas sa may distrito sa Haro ang area sang Zone 5 kung tanawon naton diri Bombo Trump diri na di pagadto sa may area sang boundary sang Ungka Haro. Adre particular sa may Zone 4 ong kaharo ka malapit ini sa may area sang Subagin. Kung tanawon naton kun basihan ta diri ang area sang Zone 4 ong ka kag sang Zone 5 barangay Takas sa distrito sang Haro. So nakasulod gid diri babutam sa 500 meter radius diri ang area diri sa barangay Ungka diri sa may distrito sang Haro. So based sa pinakalitas karon nakapatigayon na sa pag-check diri ang aton nga city bet kadaga diri coordinate madiri kay Kapitan Rodel Mamon sang ungka diri sa distrito sang Haro lamang mapadisseminate nila diri ang sitwasyon sang mga baboy kag bala sino nagaparag-iya sa matagsa ka mga baboy diri o kuning mga nayon diri kag napatigayon nila nga check diri kag mapang mapang kamangkot diri ang kalabanan kag kung sino ang kalabanan nga nagaparag-iya diri sang sining natubod naton nga baboy diri sa area sang ungka sa distrito sang Haro. So kalabanan diri Bobotsam no may ara iya sang mga dayon kado bago pa nagbata bala pero ang pagpatigay sa pag-abiso diri sa city bet naton nga dapat iya gid advice nila nga kung in kaso nga kung pwede pa lang nga kung wala pa lang si may grabatyak ang baboy so sarang nila mahingagaw nga ihaw pa ang ining mga baboy pero ang iban diri dumagagbay pagidya nga idik kabali kapitan kag ang sitwasyon kun in kaso iya mag-declare diri nga dapat ipang-was out o kung pangkuwaon itanan kag ipanglubong ning mga baboy ngani nga nakasulod iya sa 500 meter radius so manugon ang kalabanan diri iya sa ila. Purang ba ni Kapitan Rodel Mamon way pa man iya sa report sa iya nga may nagkalamatay compare mo dira sa iya sa Zone 5 sa may barangay Takas nga sila gidto ang una to nga may na-report nga may napatyan hasta gipagkuhaan sa matagsa ka Blood San Paul ang mga baboy dito karagagwa nga may ara iyasang positibo. Ang matabo di ang ginhimo do sa sulod na diri Bobotsam sa malapit sa isa sa semana so nagapatigayo na sa pang-clearing sang baboy dire particular sa Zone 5 kag based sa pinakalita sa pag-check nato dito away na sing baboy nga nagkalabilin away lang takabalo kun dito sa mga iban niya basig pagtago pabala so way kuno may nagkalabilin na diri sa area sa Zone 5 barangay Takas may distrito sa Haro ang diri sa may ungka Haro ang bali Kapitan Rodel Mamon so na bisuhan na lang kung ang iban nga may ara pa dira nga kung sarang pa maihaw nga mahingagaw na lang so amo na lang gina-advise diri sa ato nga city bet kay time isang barangay diri Bobotsam. Si Kapitan Rodel Mamon bala sa barangay Ungka sa distrito sang Haro
sa aton sa diri nga mga pakigamutan. Kung sang survey, kung pilagid man ang ano. Ang survey namon, paro na di sa may railway na yon di si Mr. Fernandez, may duwa di ka na yon, kag may duwa man to sa zone 6, no? Sa may likod sang... May idik pa na? may ari mga idik, 25 ni kabilog, lain-lain nga ano, kalabanan diri sa zone 6, ang mga idik. 25 ni ka mga idik, no? Gina-advisean kami sang veterinarian, kumbinsiyan nyo na lang ang mga tag-iya, sinisang baboy, kung pwede naman lang iyawo nila sang sa mahulat pa nga malatnan. Ang amon na lang ginhibo, gin-advisean namon, itagaan namon sila sang chlorine, no, for disinfectant. Kaga para ma-disinfect nila ang ilang pig pens. Ang maayo, sila namon, halungan ginyawa na sing makadto sa inyong pig pens kay delikado, no? O pwede may putbat na sa kamudang butang sa inyong kurungan ang inyong baboy para malikawan. Pero as much as possible, ang advice ng veterinarian, city veterinarian, nga kung pwede maihawon na lang samtang wala pa sang ginabatyag ang mga baboy. Ano matabo sa idik ni Kuryawon ang nayon? Kay gatiti ang idik? Amo lang problema, amo na gani ang hiban sili ko gani kung pwede na lang litsuno na lang sa wala gid ka mo mapuslan. O amo na may iban to nagplano nga si litsuno na lang gani ang mga idik. Sili ko samtang makaon pa para mapaiway naton ang malatnan sang African swine flu. Ang radius na 500 ka Rodel, kung tanawin mo sa zone 5, takas lapit, no? Yes, ang differential man lang sang ungka haro kag ang takas, ang hanging bridge nga more mga 500 meters kin man ang distansya. Mas mayo lang kay wayasing report nga may napatay pa nga ang nagasagod sa baboy sa ungka di. Wala kami pa. Amo na gani nga nagahalong gid, no? Kag na-expect namon nga nila matabo ang mga nabilin nga mga idik, no? Kay kanugon man lang sani kay amo na pangabuyan man sang aton pumuluyo. Dira man ang kap malapit, no, sa may boundary sa zone 5, ang dares kay iban nga barangay nimo di way na matgasagod diri. Ang malapit sa zone 5 takas amo diri ang zone 4 barangay Ungka. Di may duwa da pag giningagaw man nila nga iyawo na lang. Oo, amo na. Hindi nga sige nga daw ang kalabanan daw livelihood o kung palabuyan baboy kay iban naguluntat naman, no? Naguluntat naman. Ang iban ang diri gani sa may railway na yon si Mr. Fernandez ipaihaw niya na sang sano patong duwaya ka baboy. Oo. Indala sa slaughterhouse. So si Kapitan Rodel Mamon, diri sa karon na Bombo Sam, kaya pa ang ilang nga ginahibo na lang, ginapasiguro nila nga bisan tano bala mapuslan ta, pero magluwas na diri sa area ka zone 5. Na daw pila na ka best ka dogit pang hakot ang baboy, ang iban nga dito gid sa puro pamangkot aton na Bombo Sam daw gina-tracking bala nila dira nagagawa mo to kung paano nga hingagaw agad sa ilo, dira ang border checkpoint, dira particular sa Sunpagid, antes siya magagwa, dira sa Circumferential Road, dira. May bakante ka lupi, dira, kag dira ibamtang, may access road, pakanto dito sa may malapit sa boundary sang hanging bridge, sang Ungkaharo, kag Sunpag, sa may takas. So para mapasiguro nga, wagit may makagwa, ina kung may nakalabilin ta, kag nalibot makaroon sa city veterinarian naton, nag-director na coordinator kay Kapitan Joseph Pural, nga mapasiguro gid nga ma-clear out na ang mga baboy in particular dira sa area sa zone 5 sa may Takasaro. Kag subong ang concentration nagtabok na lang city vet nato dira sa may hanging bridge. Kag direkta na coordinate man diri kay Kapitan Rodel Mamon sa Ungkaharo lamang ma-check madila kung bala sa 500 meter radius may nakasulod dira nga nagasagod sang baboy dira sa Kopsang Barangay Ungka sa distrito sang Haro, Bumbutan. Alright, mayo man ang question. Inang para nga mapuslan bala, Master. Litsunon, di bala sa mga idik subong do nag-uso naman ang aning mga kutsinilyo bala na Bombo PJ Bing, gagmay na nga litson. Litsi, muna. Oo. Kutsinilyo na subong tawag sin nila nga pwede mo bala isang kuha ka sang pinggan, pwede mo ma-slice ka pinggan, garagumo bala. Para nga hindi man matamaan ang aton si mga grazers day. Ang edad guro ni Bombot sa kababoy nga ginalitson dilitsin ni mga lapit-lapit naman sa 2 bulan. Di mga idik da kalabanan nga mga idik da no pila na edad daw? Ang balik kapitan to masarang naman sa mga 1 ka bulan
daw na ligara naman sinimana, di ba sinusurbra man sa kabulan? So daw kadipindi na, pero may ara yung idik na bisan sa sulod sang isa kabulan kag tunga bumutsam, do bahal na tanamo, magluwas ako ng ibanda, ugipos. Ugipos, bara po tiringon sa ugipos, do maniwang siya bala, kagtong ay siya dali-dali magtiti. Nakabalakan na nila di karon kung ang maglapta ang bakterya kung may ara iban sa dira kag sumaylo diri sa area sa Ungkaharo ang una mapiktuhan diri bubot sa periyoto sa natabo sa Sonwan sa takas lang ang una bumatdag na yon napatay. Di pagpatay ka na yon si natural why not may matitian ang idik bataan ka na kuro sa taga lapit 20 kabilog na nga idik dati daw ano lang. Anong lahi ka baboy naga bata 20 man kay masagod ko na yon? May ara ni 25 ang mali Kapitaro del Mamon. Awawa. Grabe pag ginayang lahi sa baboy mga mo sina. Sa San Miguel to bumbutan ta 35 gani bata igid. Ti pila ka bilog titi ya? Pila ka bilog titi ya? Pila ka bilog titi ya? Ang titi ya do dira man lang na sa taga depende man sa baboy. O daw 15 siguro na 14. Ika bulos na sila lutgot. Werte. Anyway, nasaylo na border checkpoint. Ti pagsaylo, anong plastada to sa Zone 1 kay why na border checkpoint to basi dito naman mag-agi, master? Away to tagyan. Wala tagyan ang border checkpoint na design ng border checkpoint. Wala mo kung maghalin ka dira sa may ampis mo tabok sa Taytay to slaughterhouse wala bubutam sa left side da nga access road sang dalan. Tiway naman to yung kuluhan to. Ang gagawa lang niyang ginabatayan sa naligad. Pero kay bangod nga na-clear na, why si may nag-positive sa result dito bubutam? Sa ikuan sa blood sample sa Zone 1. Ikanalain nga rin boto sa iban to nga mga pumuluyo na ton kaya pag-ubos ng itip to tanan mga baboy to. Tapos, ang guwagaliya, negative man lang ang nagpositibo sa Zone 5 nga layo na, masubra na sa 1 kilometrong kayo niya. Kumparar sa may malapit sa slaughterhouse mo, Cham. Sige. So muna karon pinakalites priya nga may aran ng positive da sa may Zone 5 barangay Takas sa distrito sang Haro. So long tay basa ko ang City Bet naton kag si Sir Inigo Garigalaw na coordinate direkta sa barangay lamang maplasta nila ang proseso sang pag pasiguro nila nga clear na ang mga baboy dire particular sa area sang Takas kung silingon way na para mapasiguro daw hindi maglapta dire mamuta. Sige. Para sa pagkalagan sa Bumbo na isogto, inigraman sa Bumbo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Ilo. Basta Radio, Bumbo. Salamat kida Bombo Peter Jan Bayes ka sa imo sining follow-up report. Nagahilapit pila na lang kadlaw, Disyembre na, sumugod ka na ang Disyembre, asod-asod na ning mga okasyon nga nagakalinabo. Diba si kung kulangon kita dribla sang karne sang baboy driya sa bahin ganon sang syudad sang Iloilo. Sa probinsya naman niya, nagaplastar na to ang provincial government sa financial assistance nila. Inamay kantanan sa mga mapektuhan bla or naapektuhan sang African swine fever. Bangod man nga ti nagumpisa diri sa probinsya sa Iloilo mo, partikularmente sa Banwa iya sang uton. Hindi man lahog-lahog to mga napiktuan sang African swine fever. Ang kung sa diin ti may pipila katagani ka kilala nga ang investment ti siyempre madako-dako. No, apisar nga ti backyard hog raiser lamang pero ang ilang ring investment mako nimo nag-loan sa ila siniya nag-loan sa bangko, nag-loan pagid sa mga government services, di ba? Para lamang iyang makapundar man sang ginagmay man lang kung tani iyang source of income pinagi sa pagsagod sang baboy yung galing kiti naglupok ning African swine fever ti may ara sang financial assistance ang provincial government karon. Hibalo naton what's the latest diri, i-check naton si Bombo Lindsay Bade direkta karon iya sa bahin sang provincial capital. Kay previously sa aton sinima kabombo, ang information naton is that nga napulo kalibo sa bahin iya sang provincial government nga financial assistance sa mabaton. Napulo man kalibo nagikan iya karon sa Department of Agriculture
making it 20,000 pesos. May pagbago bala ini. Bombolin sa report na please kamin. Naplastar na Bombo Cham sa Iloilo Provincial Government ang financial assistance na ihatag sa mga hog raisers na apektado sa African swine fever diriya sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. Ang balor nga ni Bombo Cham sa financial assistance ang magabase sa numero sa mga swine heads na yon o kung idik kung sa diin 1 to 5 heads 7,000 pesos ang mabaton sa mga hog raisers naton 6 to 10 hog heads amo ni bala mga ginpang pamatay bala Bombo Cham or affected sa African swine fever. So sa 6 to 10 hog heads 10,000 pesos ang mabaton sa hog raiser, 11 to 15 hog heads 15,000 pesos, 16 to 20 hog heads 20,000 pesos, 21 to 25 hog heads ang mabaton 25,000 pesos, kag 26 hog heads and above 30,000 pesos Bombo Cham ang mabaton sa mga hog raisers. Sa pagpakilangot naton kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. iyaging pahayag at bilang kabahin sa guidelines ang ining depopulation o kung ang pagpatay sa baboy ang kinahanglan nga dokumentado sa provincial, municipal o kung city African Swine Fever Task Force. Sa paghatag naman sa financial assistance sa mga swine farmers, isa lang gid lamang ka farm owner per farm ang kilalahon bilang beneficiary kagamoy ng mahatagan sa financial assistance Bombo Cham. Samtang ang ining mga farms naman nga nagpatigayo niya abi sang swine depopulation bangod sa suspected o probable African swine fever case, apang wala yan nagpaidalom sa supervision sa provincial, municipal o city African Swine Fever Task Force o kung mga nagpamalibad balaya nga pang-depopulate or magpamatay sa ilang mga baboy ang hindi kwalipikado nga makakuha sa financial assistance. So sunod diri sa gobernador ang ining financial aid sa mga apektado nga mga hog raisers ang kuhaon halinya sa aprobado nga 40 million pesos na supplemental budget sa probinsya. So ang ining listahan naman na mapagabasehan sa Iloilo Provincial Government sa paghatag ng financial assistance amo ni siya ang magahalin sa local government units or amuning ipasa sa local government units sa bahin man abi sa provincial government. Kag ining listahan nga ini Bombo Cham validated na ni sa bahin sa local government units and also bahin man sa provincial veterinary office. Dari ato babatian na pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. The province shall provide financial assistance to swine farmers. Very timely, no? Because right now, because of the nature of assistance that we will give, and of course, after observing how the problem developed in Uton, kaya dira mo makita kung ano man ang capacity sa probinsya. How it developed in Uton, and our capacity to give. And the kind of assistance that you will give, of course. So, we shall give financial assistance to swine farms. Yung guidelines na to. The assistance shall be given to farm owners. It can be an individual, a family, a company, or all, whose farms have been subjected to swine depopulation conducted by or under the supervision of the ASF Task Force, municipal, city, or provincial, pursuant to the department orders and circulars. So, can we go down? So, sa ano na sila? The farms that were depopulated, nga nag-positive, muna yung natawag nga infected property. Muna ang ground zero. And then, of course, those that we depopulated within the 1/2 kilometer radius of the infected property. And third, and those that were depopulated within the 1 kilometer radius. Again, always those conducted by or under the supervision of the provincial, the municipal, and the city ASF task force. Can we go down? And the fourth category are the farms subjected to depopulation conducted by or under the supervision of the ASF task force because of suspect and probable cases. Yung iban nga may symptom na sila.
So they are subject of disease investigation by the task force. And some are depopulated. So the grant of financial assistance shall be adopted. May guidelines DA Memorandum Order 21 of 2020. Munang guidelines yung usar sa DA for cash assistance sa ASF during in Luzon. So again, muning aton nga parameters, the farm must be subject of the disease investigation of the local task force. Second, the population must be documented. Kaya may forms in siya. There is the, we have the ASF, the population form. You have the disease investigation form, una. And you have the master list, muna ng listahan of the population. So that will be the basis. So in the grant of financial assistance to swine farmers, only one farm owner shall be recognized per farm, whether individual, family, company, or cooperative. So those that conducted the population but not reported or not under the supervision of the local task force shall not be qualified for financial assistance. Why? Because we encourage the population to be under the auspices of the local task force, because if you are in quarantine, dapat ang hulag and execution of the procedures must be known and under the auspices of the task force para nga makapangaman ang banwa. When you depopulate without the local task force knowing it, it's dangerous for us. We cannot execute, hindi kita makapangaman. Kaya when you conduct the population of farms nga may mga suspect cases, immediately may surveillance ka sa palibot. You observe what is kung nag-develop man ang masakit sa palibot. So the amount of financial assistance is based on a graduated of the number of swine heads, whether sow, fattener, or young, except ang sakli. If it's 1 to 5 heads, it's 7,000. 6 to 10, it's 10,000. 11 to 15, it's 15,000. 16 to 20 is 20, and 21 to 25 is 25, and 26 and above is 30. It stops there. So, the financial assistance, this is what I'm saying. The nature of this assistance is really like an assistance to farmers in crisis because of ASF, bulig sa pamilya. But it is also, that is why that is graduated, and it recognizes as basis the capacity, because it is an aid to the recovery of our farmers or the industry based on farm capacity, and it's very important, the ability to recover the levels of food production for the economy of the province. Ini gusto natin nga buligan man as much as possible. So because we are producing food. So that is the EO. Again, we strengthen the lockdown as much as we can. We strengthen our farms, especially the backyard. And we, as much as possible, we dispose of or consume the swine and pork inside, practicing the correct protocols. And then, we give way to the recovery process. And the financial assistance is we considered it as part of the recovery process of the industry in the red zones and in the pink zones. That's it. We will give also assistance sa bulig naton sa check. Like COVID-19, mahatag man kita. We will also give assistance sa mga pork fest kontra ASF activities. Like may mga banwa kita nga Galechon Festival. We can sponsor an activity or we can give assistance. We can design an activity and pwede kita ka-intra. Bombo Lins. Napatian, Bombo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Actually, Bombo Cham, gina-process na ni Subong ang papers para sa financial assistance. Nag-una sila anay
sa may banwa sang uton Bombo Cham, since nga ang uton amo na yung una nga banwa nga naapektuhan sang African swine fever. Alright. Kay Mayo Manikiti, bisan pa paano makabulig-bulig niya. Kay last time to, di ba 10 sa provincial government, 10 man sa Department of Agriculture. Pero ang sa Department of Agriculture, lain man niya sa ayuda ng igatag sa provincial government, Bombulins? Oo, actually ang Department of Social Welfare and Development man Bombo Cham, nagpasalig man sila, nag-commit man sila nga maghahatag man sila sang financial assistance sa mga affected ng mga hog raisers diri sa may probinsya sang Iloilo, pero sa kantidad wala pa nahibaluan kung pila gid, pero ginapasalig nila nga may ara gid na kay sakop pa na siya sa gihapon sang assistance to individuals in crisis situation Bombo Cham. Alright, sige. Thank you so much, Bombulins. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Bisan pa paano makabawi-bawi gawa ang aton siniya nga mga hog raisers kaga hindi matamaan sa sining halit sang African swine fever, sang sa wala ka na sang baboy ubos iyagin na pamatay kagin panglubong, wala ka pa sang income or way pa sang balik sa imo sining investment, imayo-ayo na lang ni nga mayara sang ayuda karon sa provincial government, DSWD kag ang una to nga nagpagwa man sang ila sini iyang pahayag nga ang Department of Agriculture maghatag man sang financial aid or assistance sa mga hog raisers nga naigo sang African swine fever. 31 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga launa sa aton sini nga panumbalik ka Banwa. Update sa Estancia Massacre. Iloy ni JP Bosque sandig sa affidavit sining nauyatan sa Momoradyo. Iyang sa iya sining pagpati ang negosyo gid kagang utang. Amo yang isa sa mga rason kung ngagin patay ining 3 ka mga biktima. Ang kaundan, balikan ta matapos sa pila ka importante sini nga mga panumdum. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kon masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable
kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang... Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri pa sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Update naton sa istansya massacre aton sinikiron iya nga pagapat-paton diri sa inyo mga kabombo ang affidavit sang Iloy sang isa sa mga biktima. Ang ginatumod naton nga biktima amo si JP Bosque. No, ngati mayara man sang investment sa sining negosyo nga pagbaligya sang fuel sa mga sakayan dito iya sa may istansya Iloilo. Kag hindi man lipod sa ibalosang ginikanan nga may yara sang utang. Ining si Jevron Paruhinog sa ila anak nga si JP Bosque kag subong man sa kay Floyd Fernandez. Ari aton sini nga patpaton ribanwa ang nasambit karon nga judicial affidavit sa aton sinimatag palamati. Ini ginkuha sang Nobyembre 9 tuig 2022 las sa 5:50 sang hapon. Una sinadri iyang pamangkot, "Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation?" Ang sabat, "Yes, sir." "Can you please tell us your complete name, address, and other personal circumstances?" Nagsabat man rin nga, "Yes, sir. I am Femi, no? Bosque. Iginhambali man rin nga Iloy sang biktima nga si JP Bosque." Question number 3, "Why are you here now before this office?" Ang sabat, "I am here to give my free and voluntary statement in relation to my complaint on the death
of John Paul or JP, who was shot to death together with 2 other person in the early morning of September 14, 2022 in Barangay Villapanian, Estancia, Iloilo, against the following. Ang mga pangalan diri banwa patpat sa judicial affidavit amo si Jevron Paruhinog, Jix Paruhinog, Michael Porras, Michael Quiachon, kag Vincent Liamado, kag 6 ka mga jandos. Ikaapat sining palamangkutanon. You mentioned that JP was shot to death with 2 other persons. Am I right? Ang sabat, yes sir. Sunod sining pamangkot kung kilala ang 2 ka mga persona nga upod ni JP nga nangin na biktima sang shooting incident sa Villapanian. Ang sabat sang Iloy, yes sir. They are Chrysler Floyd Fernandez, Mark Clarence Libao. Pamangkot, do you personally know the 2 above named persons who were shot to death together with JP? Sabat, yes sir. Floyd was a close friend of JP since high school. Gin-crash out diri kung sa diin nga high school. Di alam pag-mensionar siguro sini. And have known each other for a long time. On the other hand, Mark is a friend of JP and regularly accompanies him whenever he goes to Estancia, Iloilo, or whenever JP has a long-distance travel. When he needs to visit his businesses, Mark was always tasked to drive JP in and out of town travels. That's why we are amazed when he was sitting at the back of the passenger seat during the incident, for we know and witness that he was always hired to drive the car not only once but in several occasions. So ini nagapatod banwa sang mga una naton iyang pagpangusisa man nga kung sa diinti naggaging katingalahan nga awala na nagadrive sang Isuzu MU-X si Mark Libao kay tagsa iya kamay laktan si JP Bosque. Si Mark giniya ang nagadrive. Ikapito nga pamangkot, in relation to the said shooting incident, there was a lone survivor named Jevron Paruhinog. Do you know the said person? Ang sabat sang Iloy, I came to know Jevron through JP. Jevron was introduced to me by JP as his business partner. Jevron would also sometimes go to our house when we have celebrations or just visit us together. Sa aton siningero niya nga mga kabumbo. Ginpamangkot, can you narrate the antecedent facts that led you to cooperate in the investigation being conducted by this office? Sabat, yes sir. On or about 12:57 p.m. September 12, 2022, I received a phone call from my son JP, who informed us to go to our house diri man niya sa syudad sang Iloilo. Kag suno kay JP banwa nga si Jevron magabayad sang amount of 7 million pesos. Question number 9, do you have any idea what was the 7 million pesos that Jevron will be paying to JP? Ang sabat sang Iloy, yes sir. Please allow me to explain the business transaction of JP with Jevron. Sometime in January 2021, Jevron enticed JP to provide him capital in the business of supplying crude oil to fishing vessels in Estancia, Iloilo. According to Jevron, the business is lucrative and he has already invested in it. JP loaned 5,100,000 pesos
sa kay Jevron, ginpahulam niya sang 5.1 million pesos. Around 4 months, the business has shifted from supplying crude oil to fishing vessel as proposed by Jevron after comparing the income. Ang pamangkot, what else if any? Duga nga sabat sang Iloy, out of JP's 5.1 million pesos investment, he borrowed 2,500,000 pesos from us. Referring abi sa nanay na iya kag sa kay JP abi or sa amay kag Iloy na ni JP, naghulam si Jevron 2.5 million pesos. Ang 2.5 million pesos, the amount of 5,100,000 pesos was partially delivered through bank-to-bank transaction and a portion was personally handed over by JP personally to Jevron in cash. After a year of operation, the fishing vessel business was not earning anymore. Wala na nagkikita. JP then decided to sell the fishing vessel to cut down on expenses. JP consulted the matter with us and we supported his decision to sell the said fishing vessel. We then entrusted the matter of selling the fishing vessel to JP. May mga pangalan pagidiri kag na mensionar man ang pangalan nga Veronica. Veronica si ang awudasum si ano ni ang fiancé ni JP Bosque. Question: after JP called you September 12, can you recall what transpired next? Sabat: yes sir. JP told us to go to our house on September 13, 2022. According to JP, Jevron will pay him an amount of 7 million pesos. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. May question number 12 dito hindi gid gawa tama ka klaro sa aton sini nga mga kabombo, no? I-skip ta siguro pero may ang sabat diri klaro eh. Anyway, ang sabat diri sometime in July 2022, Nika informed me that Jevron allegedly had a buyer for the fishing vessel but did not disclose to me who was the buyer. I also have no idea whether the fishing vessel was already sold or not. Question number 13. Were you able to push through with your trip to Iloilo City on September 13, 2022? Sabat diri, no sir. Because we decided to visit him on September 14, 2022 instead. Question number 14. Were you able to visit him on September 14, 2022? Ang sabat sa Iloy, no sir. Because at around 4:30 a.m. of September 14, 2022, I received a phone call from Nika who instructed us to go to Jesus Colmenares District Hospital in Balasan, Iloilo. Nika told us that JP and his companions were there. Upon hearing this, I became scared since I thought JP and his companions met an accident. My husband and I then left our residence kag nagpadulong sa Jose Colmenares District Hospital in Balasan agod nga lantawon ang kondisyon ni JP Bosque. Can you recall what time did you arrive at the Jesus Colmenares District Hospital in Balasan? Nag-abot sila suno sa sabat diri sa Iloy mga 5
sang kagahon. Question number 16. Will you please reveal what transpired after you arrived at the hospital? My husband and I then inquired from the security guards about JP and pointed us to 3 bodies lying in the stretcher covered by a blanket. According to the security guard, JP and his friends were shot in Estancia. We also saw Nika at the hospital who arrived ahead of us. We then checked the bodies in the stretcher and we identified JP's cadaver as well as of that of Floyd's and Mark's. My husband and I were shocked, cried, and filled with disbelief. We did not know what to do at that time since we were overcome with grief. Question number 17. After learning of JP's death at the hospital, can you please narrate what transpired afterwards? Ang sabat ni Banwa, yes sir. There were rescue personnel at the hospital and we then requested them to bring us to the scene of the crime in Estancia. Nagpadulong sa Villa Panian, Estancia, Iloilo, kag sa pag-abot nila dito, ila na nakita ang mga police officers, SOCO personnel, kag white Isuzu MUX or MUX parked beside the road. Butsilingon nga wala na to saya naga-tilt or kung ano pa na, nahulog sa gutter, kunti park beside the road. The said Isuzu MUX is registered under the name of my husband. Sometimes use it for business, personal errands, kag check yaron pa kung tani kuno nila ang salakyan pero why na sila ginpanugutan sang kapulisan kag nagpabilin sila didto no mga isa ka oras. Ini sila ang ginimbitaran nga magpadulong sa Estancia Police Station. Ang pamangkoti nagpadulong kamo sa Estancia Police Station, ang sabat hoo nagpadulong kami sa Estancia Police Station. Ano dayon ang question number 19 na kita hambal sang pamangkot. Can you recall what transpired while you were at the Estancia Police Station? Sabat, yes sir. While we were there, we are able to meet Jevron at the investigation room of Estancia Police Station. Nika then started asking questions from Jevron as to the surrounding circumstances behind the deaths of JP, Floyd, and Mark. On the other hand, my husband and I inquired from Jevron if he was able to pay JP the amount of 7 million pesos. $7 million pesos. Jevron answered that he paid JP the total amount of 7,500,000 pesos, which was placed inside a duffel bag. I then asked Jevron if he issued a receipt to prove that he had paid JP. However, he only answered in the negative. Thereafter, the Estancia police conducted their investigation on the incident kag si Jevron nagpabilin sa Estancia Police Station. Question number 20. Do you have any idea about the motive of the suspect or suspects of the incident, if any? Sabat, yes, sir. I believe that it has something to do with their investments with Jevron and their business. Now, sa kapi naton nga ginauyatan, diri may mga ginpang
tabunan naming mga pangalan sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. No? Ginapamangkot diri. May isa pagig katawo nga gi-mention sa other business siya pagid sini. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Question number 21 na kita. Can you expound or narrate to the investigator about this? Sabat, yes sir. Actually, we also invested money with them. Ang ginatumod dyan si Jebron kag si JP. In their business, sadtong Pebrero 8, tuig 2021, nag-invest sang 2,500,000 pesos ang mag-asawa abi, no? Sa crude oil business ni Jevron kag ni JP sa istansya Iloilo. As mentioned in this affidavit, particularly in paragraph number 9. Question number 2, what else, if any? Last February 23, 2021, my husband and I received from Jevron our shared profit amounting to 100,000 pesos. May ara pagid sang sunod-sunod. April 4, May 16, June 25, nakabaton sila 110,000. July 21, gin-inform siya ni JP nga ang ila sini nga business shifted into fishing vessel business as proposed by Jevron. August 11, naka-receive pa sa 50,000 pesos bilang shared profit. October 8, nakabaton 100,000 from Jevron shared profit. January 10, 2022, 80,000 pesos shared profit from Jevron. May 30, 2022, nakabaton sang 50,000 from Jevron sa shared profit. Kag diri na naghambal si JP nga ang fishing vessel ang ibaligya na nila bangod sa minimal income kag delayed profit. Question 29, what other profit did you receive? None, sir. What happened to your capital investment? Our money is still from Jevron and he never returned it until now except on his claim that he pay it during the incident as mentioned in paragraph 19 of this affidavit. Question. In the meantime, I have no other questions to ask you. Do you wish to add, change, or delete? Make any other corrections in your statement? Sabat, no sir. Are you willing to help sa investigasyon? Sabat, yes sir. Are you willing to affix your thumb mark and signature? Sabat, yes sir. So, ang affidavit sang fiancé ni JP Bosque kag affidavit sang iloy ni JP Bosque ilagin pahayag ang kasubong sini nga istorya. Istorya nga kun sa diin nagpadulong sa istansya ang tatlo ka mag-abyan, Floyd Fernandez, JP Bosque kag Mark Libaw, agod nga magbaton sang bayad ni Jevron Paruhinog nga nagabalor 7.5 million pesos. Inaiya kon basihan mo ang affidavit, kag affidavit sang fiancé kag affidavit sang iloy sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Tisanggin pamangkot kung nakabayad si Jevron kay JP, ang hambalya huo ginsulod sa duffel bag nga itom.
Tisin niya may resibo ka dira, kay why na sa may na-recover nga kwarta dito sa slakyan mo. Ti wala iya ini masabat. Suno iya sa affidavit sa nga Iloy ni JP Bosque. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Kag kung ma-recall nyo pa nga ang sinumpaan nga sa laysay sang fiancé ni JP Bosque nga nakapadulong dito kag sang makita iya si Jevron, iya ini nga konfrontar kag nagsiling nga wala iya sang utang si JP kay Jevron sa baylo, si Jevron iyang may utang kay JP Bosque. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Well, duwa pa lang na presentar naton diri iya nga affidavit, no? Ang iban siniya to follow sa aton sinikaron nga mga kabumbo sa iban sini News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Kung madumduman pa ang fishing vessel, second hand. No, fishing vessel nga gimbakal nila, fishing, second hand kag may pangalan nga MV Jigs. Ang Jigs niya pangalan sang magulang ni Jevron Paruinog. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tigin pabaligya na lamang ining nasambit nga fishing vessel kay pigaw ang income kag delay ang ila sini iyang profit or ang ginansya. Pero sang ang negosyo palang krudo sa mga sakayan, ano may return of investment pa sila or may profit share pa sila sa aton sinimatag palamati. So, nakumbinser sila nga magpadulong sa banwa sa instansya sandig sa judicial affidavit sang Iloy kag sang fiancé bangod nga may buyer, allegedly may buyer si Jevron Paruhinog sang fishing vessel. Tikon mamangkot ikaw abi, ibumbutsam na notisyaran ko lang, bayranay, nga atong ang gabiyaw, nga sa amog ito nga disuras ang kagabihon. Ang rason sinadira, hindi naton sinumapiho, we can only speculate. Pero kung madumduman nyo pa ang judicial affidavit sang fiancé, dito siya nakamention nga nagadungka lamang ang sakayan dira iya sa port sa instansya. Ang oras siya inugdungka nagumpisa mga alas 10. Hasta na nga liwat naman ini nga mag-pull out agud nga pangisda naman. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero bisan pa, ay hindi gina pwede nga mabank to bank, hindi gina pwede nga sa adlaw istoryahan sa aton sini nga mga kabumbo. Nga adisuras gid sang kagabihon ang lakat. Tiyan mo man na karon ng isa sa mga nagapabilin nga palamangkutanon but sa fiancé sa Iloy ang ginalantaw sininilaya, utang, kag negosyo, ang posible motibo sa pagpatay sa 3 ka mga mag-abyan. Ang dugang nga mga balita, kag impormasyon ninyo bantayan sa iban sini News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco, Hover, gabilin sa imo sa manayayang hapon. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa aton karon nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 30 dias na lang, isa na lang kabulan, 30 dias na lang, Pasko na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo, or sa panahon sang Paskwa,
Wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties, gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom, kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kun pulutan nga maalat nga nagapatugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balaya. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan.
Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan. May hapon sa internet mga kabombo. Balik na naman ako. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi na naman sa inyo liwat sa Friday edition. So sa nga pala tuntunan kahapon lamang. Hello and good afternoon and welcome diri sa KLP. Kumusta ka mo dira? Friday na daw. Chill mode na kita. Or vacation mode na kita. Relax mode na kita. Good. Enjoy your Friday afternoon mga kabombo. And before ka mo maglalakad, kung di ka mululuyag magkadto, please join me, Anay, today as we give you beautiful stories diri sa kahapon lamang program on a Friday, November 25th, 2022. And of course, akon man nga ginapasalamatan, by the way, si Bing sa 1st District, nag-okay na kami nga duwa. Nag-response na siya. And nahatagin na ako nga ginapangayon sa iya. So we are all set sa pag-interview sa aton nga winner nga si Bing sa 1st District by tomorrow. And before ko basahon sa nga hapon ang letter ni Nanay D, nagapangayod ako sa pasaylo sa imo Nanay D, ha? Sa punta gali sang iyang letter, nag-requested to November 24 naton nga basahon ang iyang sulat, and that's yesterday. But of course, you knew, no, nga isa lang ka letter ang aton nga nabasa, and continuation to sang sulat nga nasuguran ta na iya ni Maria. So Nanay D, malisensya ako sa imo kung pwede. Subong ko na lang basahon ang imo nga letter. I hope okay lang gid. And one last, sa kay Breeze sang Barotac. Breeze, nag-request ikaw November 25 nato nga basahon, and that's today. Sige, nag-email ako back dira sa imo, nagabala ko bas hindi lang ko gid ka pasalig because ang letter diri ni Nanay D medyo may pagkalong. But anyway, kung matapos na to within today, isugpon ko gid, no? Kagsuguran ko gid ang imo nga story. Kung hindi man natin malabutan ang imo nga story, I just hope okay lang sa imo. Monday na lang. Sige, salamat gid and kabay na intindihan ninyo. Alright, sige, sa ato na nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 30 days to go. Pasko na, hala, 30 dias na lang kag Pasko na mga kabombo. Sige, ari na atong yung bahanon para sa inyo this afternoon from the Bombo Music Festival. Ang apkon nga pag-abi-abi sa inyo with a song from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pa
sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Umiibig sa'yo, beautiful song para sa inyo sa Saninga Hapon. Again, welcome. Dito sa KLP, kaupo ninyo, si Tita Regine. Ari na, ang ating first story requested supposedly yesterday, and so again, nagkapangayo kita ko sa pasaylo sa kay Nanay D. Sang Gimaras, ang tag-iyas ng Saninga story. Nanay D, sorry gid ha. Ang iyagaliluyag na yesterday because anniversary nila sa iyang husband. Di white ginato, no? Diretsuhan na kulangan kita sa oras kahapon. But sige lang, I hope okay gihapon. Belated na lang, no? Sige, siguro ito sa pagbasa ang sulat ni Nanay D. Nagasaling, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa katapos ang Bombo Radyo. Samtang wala pa, gapangayo, git ako pasensya sa mga sulat ko. Kung madamo sala, o kung kuris-kurisan, tungod dugay na tani ako magsulat liwat sa imo. Ugaling, nagmasakit naman ako. Pero, kalingawan ko gid ang programa nga kahapon laman. Gani, bisan hinay nga pagsulat, nagtinguha gid ako sa pagsulat. Kag palihog lang, hangop sang akon agi. Liwat, gabalik-balik sa akon kaisipan, ang akon kahapon. Sa dong bata pa ako, sang eskwela ako sa grade 3. May classmate ako nga wala patay, sunod-sunod sa akon. Kundi na ako makadto, kung kaysa nagatumpok man kami ng mga babae, ara man ina siya. Kag may kaupod ina siya nga tawgon ta lang kay Ilyong. So si Sam nga ini, amo ini siya ang bata nga lalaki, amo ang nagalagas-lagas sa akon. Upod ko na, no? Kag kun makaisa, upod ko na ang suod ko nga amiga. Tawagon ta lang kay Inday. Makita na gani nila nga kami lang ni Inday. Dayon na nila ni Sam kag Ilyong nga magpalapit sa amon. Kag maghambal si Ilyong nga ara na siya. Istoryahan na siya. Di dayon ko man palagyo, upod kay Inday. Sa malipot nga istorya, wala ko matapos ang grade 3 ko. Sang magsaylo kami sa amon nga barangay, palihog ilang pagbasaha, diri sa amon nga lugar. Kay sa ini nga barangay, may ginbakal ang lolo ko nga duta, nga amo ang ginatalauman nila. Kag diri na lang kami nag-estar. Sa barangay nga ini, diri manamana ang magulang ko. Ang magulang ko nga ini, bata pa manamana. Tungod madamo sa nagapangaluyag sa iya, may isa gid nga masupog magpangaluyag. Tungod nga laon na ini siya. 36 na ang edad niya. Ginpaagi niya sa puwersa, tungod nga bata pa ang edad sang utod ko. 15 anyos pa lang siya. Hinadlukan ng magulang ko, nagpauli na lang siya sa balay sang lalaki nga ini. Gani ang lalaki nga ini mismo ang nagpalapit sa ginikanan ko. Agod nga mamalayi. Ginhambala ng kasal. Ginaubtom lang ni tatay ang kaakig niya. Paglumbos ang ginikanan sa lalaki, sinapote ni tatay ang lalaki nga ini kag pinalayas tungang gabi. Nagsunod man ang magulang ko. Nagahilibion ang tatay ko. Nga ang kamagulangan pa nga bata ko, natabo ang subo nga ini. Sa dason, ang ikaduha naman. Kaya abi Tita Regine,
Kaysa 8 kami, 5 gid kami ka babae, sunod-sunod nga ginbata sang nanay namon. Ano pa, abi mo? Or ano pa, abi, amo na lang ina ang pagpati sang tatay ko nga pagtuoya nga ginunahan sang magulang ko sa pagpamana. Sumatuod gid man. 18 anyos, bali ikaduha ini sa amon, namana naman ang magulang ko nga babae. Nagpauli naman siya sa balay sang lalaki. Ang magulang ko nga ini, nagaobra sa tao bilang timbang sa sulod balay. Balita namon nga nagpauli siya sa balay sang lalaki. Naakig naman ang tatay ko. Abi mo, Inday Regine, sa kaakig sang tatay ko, yun pang labo-labo ya ang balay namon, nga ginasugdan palang patindo. Ay abaw. Tani, amo palang tani kami makabalay sang tapi, ba? Pero wala agad tumadayon patindog liwat. Naghambal naman siya. Sa masunod, ang ikatatlo naman. Siya, kag ako ina, sa huna-huna ko. Di, kuya no, balion ko ang ara sa huna-huna mo, tatay ko. Handom ko gidya nga hindi magamusina. Kag hindi ko pagsundon ang mga pamaagi sa pangabuhi nga ang ubra ninyo panahor kag pahubog kag hindi ko pagsundon ang hurubaton nga kun ano kuno ang puno amo man ang bunga. Kun palahubog kag tahor ang tatay ko, hindi ko gid na pagsundon. Ginabudlayan gid ako sang pangabuhi nga pigado. Kag nga abala pigado gid kami iya. Si tatay nagapanglinyas kahoy kag nagapanguling. Kun kaisa gani gamay pa kami, ginadala kami ni tatay sa pagpanglinyas. Gabulig kami sina, buslog sang kahoy, ubos ang bukid, agud nga maplastar sang maayo, para mautod kag hantalon kag bugkuson, agud ibaligya. Ang kakahuyan nga ini, iya sang lolo ko nga kay nanay nga tatay. Kay lolo ko man ini, sakayan ang ginakargahan agud ibaligya sa Iloilo. Sa Malawi nga tinuig, ang istorya ko nga ini, ibalik ko ang nagligad. Laktod nga istorya, ang magulang ko nga ini nagbata. Sadto Polyclinic Hospital pa ang building nga ini. Dira sa Ortiz ayon. Pero pagbata sa magulang ko nga ini, napatay ini siya. Nadalaya gid ang bata niya, kay siya mismo napatay man. Naiklam siya tita, kay na-delay ang pagsasaryan sa iya. Tungod nga pigado man ang pangabuhi, kay ang trabaho sang banaya, pangkaayo, rebo. Sa masunod, laktod nga istorya, ang ikaduha ko nga magulang, namana, kag nagbata. Pero sa maayo nga palad, maayo iya ang iya pagbata. Sa masunod, ako naman. Naistorya ko naman sa una ko nga sulat, kung paano ako namana. Formal ako naman tungod nga sa istorya, kay ang pinakamagulang ko nga utod, nagpauli sa balay sang lalaki. So amo na lang ina, permi, hasta pang 5. Gani, nagpamana ako, bisan wala ako luyag sa lalaki nga ini. Agud mahatagan man dungog si tatay. Hindi ina nagakahulugan, nga amo lang ina permi. Pang-apat naman. Namana siya pero live-in lang anay. Pero nagpauli, kag nagpakasal sa pari. Sa Manila ini sila sang una ga-estar, kay didto nila sa Manila, kay may 2 sila kabata. Didto sila. So ibalik ta naman in the Regine sa akon, tungod naman ako nga bata pa, wala pa buot, nangin masungit ako. Kay gusto ko pa nga maglakwat siya, upod sa mga dalaga. Isa sa ka bes, nag-ubot ining manghod ko halin sa Manila. Isang dalaga pa ini siya nga istorya. Ginatagan niya ako sang bayo nga bag-o kag may fiesta sa pihak lang nga barangay. Gilisensya niya ako sa bana ko nga updan siya sa baylihan. Sa malipot nga istorya, nagupod ako. Kag sa baylihan, nagupod man ako sa pagsulod. Ay abaw, Inday Regine, ang nakakakilala sa ako na sadyahan man sa nagupod ako sa baylihan. Sinila manay, saan na nagabot si Anit? Sabat ko kapon pa. Manay, kanami sa imulang tawon, do dalaga kagihapon, daw wala ka bata. Tidi ng bata mo, sino nagbantay? Siling ko si tatay niya eh. Sa ulihi, nagpungko man ako upod sa ila. Pagulihi, nagsunata, sweet music. May nagpalapit dayon sa akon, nang hagad mabayle.
Indi-indi pa ako, kay nahuya ako. Pero ginatulod ako sa mga kaupdanan ko. Sige manay, updi lang. Sang dalangan nga tulod nila sa akon. Nagsigi-sige na ako baile. Hasta sa hot music na. So samta nga nalingaw ako sang saot, nakibot na lang ako nga may nagsinggit sa ako dal sang bailihan. Bira-birahi buwas, wala na ina. Sang balik doon ko, ang bana ko gali. Ara siya sa gwa sang bailihan. Dali-dali man ako maguntat saot, kay basi akig siya. Sigo nga ari ka, ang bata ta, sino ginbilinan mo? Siling niya, dito sa balay Tisil ko sino ga atipan to? Siling niya si daddy Tawagi sa tatay niya. So gakatulog sa aboy-aboy paghalin ko. Siling niya, kainap ako di. Balan mo hinday, sang gabayli ako, ginabantayan niya gali ako. Sinisang bana ko, kung gabayli ako, nakita niya, nga sang gabayli sa akon, nag-iistoryahanay kami, nagapangilala sa akon. May ara gani nga, dayon hambal, nga mamasyar sa balay, sabat ko, mamasyar ka, maano ka dito sa balay? Mga luyag dayon Hindi ko mga luyag ka, may banan ako. Ha? Hindi bala. Bag-o ka lang nag-abot halin sa Manila. Ay, siling kumanghod ko to ara siya ho. So sa malipot nga pulong, nagpauli kami sang tapos na baile. Pag-abot namon sa balay, gapaabot ako nga may isukmat sa ako ng bana ko. Matawhay man ang modo Dahil naghibi si Nonoy paglumbos ko. Naghibi man pero dali lang, kaginpahog ko nga may tuko sa ibabaw atok. So pagkatapos kuha niya ang bata, kag nagsaylo kami sa balay gid namon. Nagtulog na kami, pero antes kami magtulog, namangkot siya sa akon kung sinuyad to nga madurop gid magbayli sa akon. Ato, hambal ko. Mamasyar siya kuno sa akon, pero ginhambalan ko siya nga may bana na kuya. Abi ko, Tita Regine, maakig siya. Sa baylo, nagkadlaw ang bana ko. Hehehe. Ulehe ka lang naton. Hambal niya. Abaw, abi ko maakig siya. Tapos sili niya, tinasadyahan ka man? Sabat ko, happy man ako kay nalipay ka. Sabat sang bana ko. Siling ko, akig ka? Nalipay lang ako kung nasadyahan ka. Hambal niya. So sa malipot nga pulong, wala na ako nahadlok kang maglisensya sa bana ko, kundiin may binayli. Balik dalaga ako. Sa ngulihi, fiesta naman. Sa lapit naman nga barangay, na miesta ako. Ang fiestahan ini, kung adlaw nga Webes, may tinda. Katilingban sa mga tao sa mga kinahanglanon sa balay. Kay madamo baligya, sari-sari. Pareho sa alibhon, dira man ako gapaninda sang amon panimalay. Kay pagkaaga, fiesta na, naninda ako. May nagsiling sa akon, di, may kapangitaan sa imo. Sino? Pamangkot ko. 3 sila, babayi, kag isa ka lalaki. Taga-inyo ko no sila. Aring lugar no, pero Tita Regine, di lang pagbasaha. Ay gali, taga-amon gidman. Sa ngulihi, nagkitaay kami. Nakibot ako. Upod nila si Sam. Nagpalapit si Sam sa akon. Nagpangumusta. Kumusta? Dayon uyat sang kamot ko. Tuman kahugot uyat sang kamot ko. Dala pa mangkot. Di ka nag-graduate? Nag-graduate? Hambal ko. Graduate? Graduate sa home ikananay. Sabat ko. Ano nga home ikananay man? Kag sino bata ang dala mo? Manghud mo? Hindi. Sabat ko. Akon gid niya bata. Tuod bala. Hindi gani maglahog. Tuod gid niya. Sabat ko sa imo. Nagkadto ako diri sa lugar nga ini, kay galaom gid ako, nga wala ka bana. Hambal niya sa akon. Tisilin ko pasensya gid. Nakita ko, doon nagpalang luya si Sam. Daw mahibi. Sa malipot nga pulong, dugay nga tinuig. Dako na ang anak ko, grade 3 na siya. May jamboree sa Nueva Valencia, sa banwa namon ginhiwat. Nagtambong ako. Boy Scout ang bata ko. Pagkatapos, nagkadto kami sang bata ko sa lugar namon, kay dito ang bana ko.
nagapangopras kay stop operation ang batel nga ginasakyan niya. Wala kami sudaan sina nga hapon, ginhagad ako sa tiya ko ni updi ako mapatiyanggi kita mangita sudaan. Sang dito na kami sa Tiangge, may nagbugno sa akon. Hi, ari ka? Sasano ka lang di mag-abo? Sabat ko kaina lang. Siling niya, pwede makaistorya sa imo? Dali lang. Siling niya, tapos tita, pwede ka istoryahanay kami ni Di? Dali lang. Lisensya ni Sam sa tiya ko. So nagpungko kami sa pulungkuan nga layo gawa sa Tiangge. Diri kita mag-istoryahanay kay madugay ko ining ginahuptan kag wala kagid kabalo sa natabo sa akon. Bata pa kita, antes gali sina Tita Regine, nagbalita ay gali kami sa pangabuhi namon. Ginakumusta niya ang kahimtangan ko. Sugid ko sa iya, bago lang ko nagwa sa hospital, ikaduha ko nga bata si Sarian. 9 years old, kag mamanghuran bata ko. Sabi ko, ikaw, kumusta? Din asawa mo? May bata man bala ka mo? Pusambal niya, ina man gani ang ihambal ko sa imo. Wala ako asawa, hasta sumong soltero pa ako. Halin sang pagkita ay tasad to sa fiestahan nga ato. Naglibugan do ako. Wala ako nag-eskwela, pahubog lang obra ko. May babae ako nga ginahigugma sang labi, pero napaslawan ako. Bisan anhon ko, hindi ko gid malimtan. Tub-tub sumong. Maayo kay nagkita ay kita. Mahambal ko ang dapat ko ihambal sa imo. Madamo nga babayi itupling ko ang balatyagon ko, apang hindi ko gid mahimo sa iban, nga ipatungod ang balatyagon ko. Maayo man gani kay ginalaygayan ako ni tatay ko, nga padayunon ko ang pag-eskwela ko. Tisiling ko, damo da babayi pangita liwat Agi gani nangaluyag ako sa manghod mo, pero lain siya, hindi gid madula sa kaisipan ko. Ti pamangkot ko, sino na siya haw? Ikaw, sabat niya. Rokibot ako. Ay, hindi pwede, sabat ko. Nakita ko, dumahibi siya. Sorry, wala gid ko kabalo. Nasakit ko ang balatyagon mo. Habal niya, bisan may bana ka na. Pwede bala nga palanggaon ko ikaw? Mahulat ako, tubtubsan o, nga mahigugmaon mo ako. Siling ko, hindi gid guro pwede. May bana ako, kag may bata na gani. Sa ulihi, Inday Regine, ara na ang tiya ko. Naglisensya na ako magpauli na. To hindi maghalin si Sam sa tupad ko. Sa gapauli na kami sang tiya ko. Siling niya ni, to kadugay gid sa istoryahanay ninyo ni Sam how? Sabat ko gani tiyay. Soltero pagali siya sa subong. Ay hoo ni, hambal niya. Ginatugpo, gani namon ina siya sa timbang ni Chay Motel. Pero hindi man siya. Oo, Chay, hambal ko. May ara siya galit babae nga naluyagan. Pero may bana na siya. Tinasugid niya sa imo kung sino siya. Mangkot niya. Ako kuno tiyay, sabat ko. Ay, hehehe. Dayon ko si isang tiya ako sa akon. Tuod ka ni? Ahay, kaluluoy nga Sam. So pagligad pagin tinuig, soltero na ang anak ko. Nagpasiti ako agud magkuha sweldo sang anak ko. Kay gasakay ining anak ko sa fishing boat. Pagsakay ko, may tupad ako sa jeep. Pagpungko sa jeep, may nagpikpik sa paa ko. Kumusta? Ay, Sam, ikaw, kumusta man? Di ka nagalin. Sabi niya sa aton lugar, nakita ko ikaw nga nagsakay, gani nga, nanaog ako sa atop sang jeep ako gapungko. So nakita ko ikaw, nanaog ako. Nahidlaw na gid ako sa imo. Pagkabati ko, intay, wala, gid ko maguluhambal. Sang dito na kami sa Hordan, para makalikaw. Siling ko, una ka lang sakay sa pamboat, masiar pa ako. Apang ginulat siya ako. Sa pamboat, sige paghihapon ang hambal niya, kung pwede kami kaistoryahanay. Liwat? Wag, ko gasabat. Nakita ko naman, ngagapula naman ang mata niya. Dumahibi naman siya. Naglungo ako, buot silingon, hindi pwede. Ginpikpik ko lang siya sa kamot. Sorry, gadali ako. Dayon ko halin. Inday Regine, dugay man nga tinuig, nagligad, wala na kami nagkitaay ni Sam. Salamat, ay han nalimta na niya ako.
Pagligad pagid sang tinuig, may asawa na ang anak ko. Ginpa-immunize siya sa HEPA. Nawadaan bulong ang barangay namon. Hambal sang tiya ko, dala ato sa lugar ta, kay may bulong to para sa HEPA. Nagkadto naman ako sa lugar namon. Agod ma-injekan ang apo ko. Sa dalan, tungod gaulan kag basa ang dalan, may alagyan nga madanlog. Ginhawa ko na nga hinay sa paglakat, basi madanlog ako. Ay tapat bagani, nadanlog gid ako. Nagdepensa ako agod hindi ko mabuyan ang apo ko. Kay may kudal nga alambre sa kilid dalan. Inang alambre nga may tunok, ambot kung anong panawag sina, barbed wire. So nakaluhod ako. Wala tuhod maano ang apo ko, pero ang tuhod ko natuhog ka alambre. Gilalain ako sa kasakit sa tuhod ko. Ginagwanta ko ang kasakit, man wala gid ko upod. Pag-abot sa sentro sang barangay namon, ara ang tiya ko. Ginsugiran ko ang tiya ko sa natabo sa akon. Gilayon, gin-injectionan ako. Samtang gahulat ako sa ngalan ko nga tawagon, nag-abot man si Sam. Uy, bakit siya nandoon? Siyempre, baluan natin. Sa ating pagpanumbalik, tapos ang tagid ang sulat diri ni Nanay Disang Guimaran. Sa oras naton, 40 minutos, makaligad alas 2 sa hapon. Magpanumbalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang
aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa sulat rin ni nanay, so amo to, Tita Regine, nag-abot man si Sam. Natunok man gali siya lansang. Siyempre, kita ay naman kami. Tapos, lista ngalan. So, tapos lista ngalan namon, kadtuan ko tani siya, kag kumustahon. Pero nadula. Ayawan sila pangita, kay nanago gali. Pagkatapos ko pa-inject, nagpauli ako dayon. Paglikad pagid sa malawig nga tinuig, dalaga na ang apo ko, kag nawili na ako sa obra ko.
Lipoton ko na lang ini ha, kay sobra naging kalawing. Tubtub nga may apo na ako sa tuhod, kay may bata na ang subang ko nga apo pagkatapos niya sa college. Ako, naguntat naman sa pag-obra sa tao. Kay nahuya na ako, nga dugay-dugay ako magpauli agud magpa-check up sa ginabatsyag ko. Lawig naman ako nga nagserbisyo sa amo ko nga ini, 18 anyos nga trabaho ko sa ila. Isa sa to ka bes, nagpa-check up naman ako, nagpa-laboratory ako, nagkuha sang results ng laboratory ko. May nagaidas nga mga tao sa pulungkuan. May nabatian ako nga naghambal. Ay, ara man siya ho. Kagwapa man sa iya gihapon. Wala ko gitugin sa pak kung sino ato. Pagbalik ko nga tapos kuha resulta sang lab ko. May naghambal. Kabugalon sa imo. Kagina ko pa ikaw ginatawag, way kagid magsapak. Tidugay nga panumdum ko inday. Tapos ko, Sam, ikaw? Oo, ako. Kaina ko pa ikaw ginabugno. Wala mo ako ginsapak. Hindi bata ka ni Amuni, sa Amuni, no? Mga ginikanan ko bali. Ang basang upod niya. Oo, ako. Di kumusta? May asawa ka na? Siling ko kay Sam. Wala eh. Nimbiyaan mo ko abi mo. Ti ara man na ang bata ko gapamati. Dali, sakay sa tricycle. Hambal sang bata ko. Yun pasakay man siya dayon sang upod niya sa tricycle. So isa sa to ka bes, nagpasiti naman ako, may tao naman. Ang tao nga ini, kapamilyar sa ngitsura niya sa akon. Nga permin niya ako ni nga ginbugnuhaw. Ni, dako man ang partida niyo sa duta, nga nabaligyaan niyo. Ay, tagadiin kahaw, pamangkot niya. Gamay sa bat ko. Pag-abot ko sa Hordan, sunod ang ngalan namon sa listahan sang Pampog. Kilala ko apelyedo. Hana ako magpungko, nagsenya siya. Sa tupad niya ako mapungko. Nagpungko ako. Apo ni, tinditan naman pagbasahon ko no ang ngalan, lolo, kag lola ko. Di kilala mo ang lolo, kag lola ko? Bata ni, nga hindi, kay isa lang kita kalugar, hambal niya. Sang ulihi, ako naman namangkot. Kilala mo si Amuni, ang ngalan, kay pareho ka mo apelyedo? Sabat niya, manghod ko ina siya, kinagot namon sa lalaki. Ti kumusta siya? Balos ko pamangkot. Laon man gyapon. Buta, ginatugpo namon ina siya sa parentinyo nga sa taga Amuni balang barangay. Pero may ara siya naluyagan, nga hindi igid malimtan. Ara, laon man gihapon. Senior na siya. Dumahambal ako nga, ako ang babae nga ina. Sa ulihi, naghambal ako. Palihog hambal kay Sam. Untata na niya panumdum sa babae nga ina. Kay way na gid siya mahimo, kay may pamilya na. Kag may apo na gani. Tani, isang bata pa sila, ginpabatsyag yan na, inang balatsyagon niya. Tani, basi, may luyag pa si babae nga ina. Ti palihog lang istorya sa iya ha, nga nakita ay kita, kag kumusta lang sa iya. So in the Regine, tubtob na lang diri, kag pasensya lang, sa malawig ko nga sulat. Amo ini ang kahapon lamang ko, nga hindi ko gid malimtan. Ang tagsulat, Nanay D. Sanggi Maras. Kag hindi palihog bagpasaha ha, sa kahanginan ang ngalan sang lolo, kag lola ko, tatay, kag nanay ko, damo na da sa mga nakakilala sa amon o sa amon nga lugar. Okay, damo ini batil sa una. Okay. And pwede mo basahon November 24 ka anniversary kasal namon sang bana ko. Maginiganing hambal ko, no? Again, Nanay D. Sanggi Maras. Sige, Nanay D, pakonsuelo na lang, ha? Pasensya, giduna. Sige, mag-greet na lang ako sa inyo sang husband mo, ha? Happy anniversary. Belated na. Pasensya, ang imong ginaasam-asam nga mabatian sa anniversary ninyo. Subong lang naton nga nabasa because waagid nato, no? Nalabutan kahapon. But anyway, I'm sure dayon gid ang selebrasyon. Kag dayon ang pagpalanggaanay ninyo nga duha sang imong husband. So
So since childhood gali, nga mag-updanay ka mo, kilalahay ka mo ni Sam, tapos sila mo gamay ka pa, ginasunod-sunod dyan na ka, kunin ikaw makadto, and then, nagligyuay ka mo sa lugar, tapos nagkilitaay ka mo, siguro mga dalaga kang soltero na, pero ikaw yan, no, may bana ka na, so too late. Siguro ikaw gid ang ginakabig nga one great love ni Sam kag bangod wala na dayon ang iyang mga ginahandom kuntani para sa inyo nga duha, ahay nag-remain single gid siya until now. Well anyway, let's hope no nga ti okay naman to sa iya, nabato niya naman ang tanan. Although nag-try gid siya no nga ipahibalo sa imo ang iyang balatyagon, naghingyo pagani basi kun pwede man nga mahulat niya ikaw, nga mapalangga mo siya. But kanami man, so yung mga stand and you were very firm because kabalo ka. Hindi na inchakto. Hindi na dapat. Kaya ti ikaw ya, may bana ka na. Kaya kanami mo sa husband mo, no? Ka-incendido ka tama, gina-intindi niya ikaw gani, nga ti sa imong mga pagbayli-bayli, gina-allow niya lang. So that means, no, nga ginasaligan ikaw sa imong mga husband kag you deserve that trust kay wala mo man no ginguba ang ina nga pagsalig niya sa imo. Well, let's hope nga malipayon man si Sam sa iyang he can be alone but not necessarily be lonely, hindi bala. So bisan single siya tapos way ka mo ay nag-prosper whatever it was no nga iyang ginabatsyag sa imo. Well, I do not know nga ang wala ay gituod no ginsaylo sa iban. Basi why gid sa makatupong sa iyang pagpalangga sa imo. And so that's why he remained single until now. Well, ikaw ya, very happy ka na. So pray for Sam that just like you, maging happy man siya. Salamat gid Nanay D. Sang Gimaras for sharing with us your story. Oras naton 4 minutes before 3 o'clock sa inyo dira nga mga istorya, mga kabombo. Pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you gid sa mga madamo nga nagpadala sang ilang mga istorya diri, isa-isahon lang naton, pero I really appreciate ang inyong effort. Sa iban dira no, if you can attach some pictures sa inyong mga stories, mas manami gid. So thank you very much sa ato liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 30 ka adlaw bago magabot ang Pasko. Kag-ari mga kabombo ang pamaskong musikang handog sang Bombo Radio para sa inyo tanan nga palangga sang bombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko.
Asawa't mga anak nagsasalo-salo ngayong araw ng Pasko. Pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat for joining me today sa inyo tanandira mga kabombo, and Breeze ang barota kang atong letter sender Mandegid ang imong nga letter. I hope okay pa. And of course, boss, ready na kita for our interview with Bing sa 1st District. Maraming salamat sa inyo sa sining hapon, sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balik kay kita, boss.